adya ang iglesia kun ara ang pamilya, kabuylog sa buluhat niya. Kag ini katungdanan bangot kita luwas na, nalipay ang Diyos sa anak niya. Gani anong ibalos naton sang nahimo niya, balos kita sang masarangan ta. Hay ini malipay gid siya. Pamilya ang mapusog haligi sang iglesia, basta gahili sugot lang sila. Nalipay ang Ginoo kun gahugpong kay Kristo, makita ang tuod nga pagtuo. Himuon ta ini sang bug-os nga gugma, kay ini kabubuton gid niya. Kag ini nalipay gid siya. Pamilya, pamilya, dalunta ang Biblia, padulong sa aton nga iglesia. Nalipay ang tanan kun gutok ang simbahan, kay amo ining nabi nga problema. Kanili og iyon samtang may tiun pa, maabot ang panahon ulihin na. Hinulson na lang kita. Kita nga pamilya, suporta sa pastor ta, para malapot ini sila. Kaluoy lang sila pag-abot sang hukom niya, mangayo kaluoy wala na. Kani pamilya ang bugos ihatag ta, kay naghatag ang Diyos sang bugos niya. Kabalo magkalos man siya, kabalo magbalos gid siya. Kabalo magbalos ang Diyos ta.